Kag sa good vibes, may mga panahon nga toxic ang social media. Pero kung ginagamit ini sa maayo nga pamaagi, dako man ini nga bulig. Ginkawat nga mga kuring tigayon nga na-recover matapos mag-viral sa social media ang post parte diri. May report si Romeo Subaldo. Hindi matakos ang kalipay ng day Josephine Alba kag Shawi Espoton matapos mabalik ang ilang mga hinuptanan nga British short haircuts. Domingo sang kaagahon, sa ginsulod sa kawatan ang balay nila ni Josephine sa Buri Road sa Barangay Mandalagan sa Bacolod. Pagkaaga, nakibot na lang siya sang madiskubrihan niya nga bukas na ang ilang gate kag ang cage sa mga kuring bukas naman. Wala na sang unod nga mga kuring ang ilang cage. Gilayon niya nga ginpahibalo ang iyang anak nga amo nagapanag-iya sang mga kuring. Totoo. Uy, bugtaw alay da nga Alberto to pertahan. Tapos wala na to sila ni Teddy, Toby kag ni Martina, wala na unod ang saludlan. Sina ha? Siling ko dali anay panaog anay ba na man siling ko nga nakalak na gitong pertahan gate. Nga nakasulod ang kawatan, kit kawat gid diyan. Sa sininga pet travel crate, ginpaigo sulod ang 3 ka mga kuring sang kawatan. Hindi nila matungod kung diin nag-agi ang kawatan. Giliyon nila nga ginpo sa social media kag nagpangayo sang bulig sang netizens nga mahimo nakakita o kung ginbaligyaan sa mga kuring. Sang kahapon, may nag-contact sa ila pinaagi man sa social media nga sila ang ginbaligyaan sang 3 ka mga kuring. Ginulian na lang sa tag-iya ang 6,000 pesos nila nga ginbayad para sa mga kuring kag tigayo na nila nga nabawi ini. Sunod sa veterinarian nga si Dr. Jorel Atos, luya na ang mga kuring bangod sang stress. Ang isa sa ila, may pilas pagani, gani gin-confine anay sa Barkside nga animal clinic. Siya and medyo nangihina yung cat. Now, we proceeded po dun sa physical examination ng cat and the cat turned medyo okay naman siya, medyo weak lang. No, obviously, cats are more susceptible po kasi sa stress compared sa dogs, medyo mas mabilis sila sa stress. Pero mahimo nga ma-release na gikan sa klinik ang kuring subo nga hapon. Si Josephine nagapasalamat ilabi na sa mga nag-share sa social media bisan hindi nila kilala. Bukod pinaagi sa social media, tigayon nga nabalik sa ilang 3 ka mga hinuptanan. Sa tanan-tanan sir nga nagbulig sa amo na recover ang 3 namon ka mga kuring. Thank you is not enough po, mabalo. Thank you is not enough. Hindi ba kami sir mga tigday nga ara kami sa social media. Pero tungod sa amon nga pagpangayo sang bulig, wala di sila nagsiling hindi. Ang some of my friends ko man, ang ibang mga friends nila nga hindi ko kilala, gin-share pag nila kung namangkot sila kung nga. That is why, thank you is not enough, but million times gid ang akong pagpasalamat sa inyo. Ginausisa naman karon sa Police Station 3 ang ini nga insidente. Pero para sa mga tag-iya sa mga kuring, diri makit-an kung ano ka powerful ang social media kung ginagamit lamang ini sa eksakto nga pamaagi. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.